Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Diesel, mas mahal na sang sa gasolina. Presyo sa karne sa baboy kag manok nagsaka. Mga payag sa Eco Park sa Manapla, ginpang sunog. 5 ka tuig nga bata, patay matapos malumos sa wala matakluban nga manhole. Kag sa good vibes, Mrs. may pa-surprise nga bike para kay Mister. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, temporary closure sa flyover sa Barangay Bata sa Bacolod ang ipatuman para sa duha ka bulan nga rehabilitation project. Humalin Marso 16, tubtub Mayo 23, temporaryo anay nga hindi maagyan ang katunga nga lane sang Bata flyover sa Bacolod. Suno kay District Engineer Jaime Havelianas ng DPWH Bacolod, ginakinahanglan nga makaayo ang asfalto sa ibabaw sang flyover nga himo sa steel deck materials. Estable ang steel structure sa flyover kag ang pavement lang ang natalana nga kayuhon. 2011 sang gintukod ang nahauna nga flyover sa Bacolod. 6.6 million pesos ang construction cost para sa flyover rehabilitation project. Ang iyang records. Kung once na magwa na ang steel, medyo mananlog na siya. So dapat i-restore na ang iyang asphalt nga way records. Sa number 9, mga eskwelahan yung gigamit bilang isolation o quarantine facility ang gin-turnover na sang Emergency Operations Center sa DepEd Bacolod. Nalimpyuhan na pangkaayo kag na-disinfect na ang mga eskwelahan nga temporaryo nga gingamit sa Bacolod Emergency Operations Center bilang isolation o quarantine facility. Sunod sa kayam ang Executive Director sa EOC na turnover na sa Department of Education ang mga eskwelahan nga ginhanda naman karon para sa posible pagbalik sa dugang nga limited face-to-face classes sa Bacolod City. Natala naman gamiton sa Commission on Elections ang 45 ka mga eskwelahan bilang polling centers para sa May national kag local elections. Ang syudad ang may 53 ka mga COVID-19 active cases ang nagpabilin sa Alert Level 1. Ang Midway Referral Facility sa Barangay Alihis kag ang Evacuation Center sa Progreso Village sa Abada Iskay amo karon ang gitalana nga temporary treatment facility sang EOC para sa mga nalatnan sang virus. Sarang man sa gihapon magamit sang EOC ang ETCS-4 bilang isolation center kung ginakinahanglan samtang hindi pa ini magamit sang DepEd kag COMELEC. Sa number 8, incentive para sa mga senior citizen nga magapabakuna ang igatanyag sang Negros Occidental agud to mas mapaayo pagid ang vaccination program para sa ila. Manubo ang resulta sang ika-4 nga National Vaccination Days nga gin-extend tubtub sa Biyernes sa Negros Occidental sa March 13 nga report sang DOH. 55.28% pa lang sa target sang A2 category o kung senior citizens ang fully vaccinated. Sunod kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, wala labot nga tuyo nila nga patigayuno ng house-to-house vaccination, tanyagan sang dugang nga membership para sa Negros Occidental Comprehensive Health Program o kung NOTCHIP ang mga magapabakuna. Sa karon head of the family ang katapos sang NOTCHIP. Pathag ni Diaz, tubtub nga hindi malabot ang target nga mabakunahan para sa senior citizens o kung sa vulnerable sector, hindi mag-idog ang probinsya sa Alert Level 1 kag magapabilin ini sa Alert Level 2. House to house gid, no? BHWs will also be requested to assist in terms of generation of the demand for vaccinees. Presenta na kay Gob is kung senior citizens ang mag-asawa, no, biskan ang isa member na bisang no chip, no, pwede nga duwa sila tigaan membership card, no, ang duwa gid ka ang mag-asawa gid. Sa number 7,
ang pagsabit sa mga LGU sa na-reconcile nga master list para sa makabaton sa ayuda gikan sa National Housing Authority ang padayon nga ginahulat sa karon sa probinsya. Tubtub nga hindi pa ma-reconcile o kung masanto ang master list sa mga banwa kag syudad sa mga ODET beneficiary sa una nila nga lista nga ginsabit hindi masugdan ang pagpanagtag sa cash assistance. Ini sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz nga nagsiling nga ginadalian naman ini sang probinsya para ma-release na ang 94.6 million pesos nga pondo bilang bulig sa naapektuhan sa Bagyo Odette. Kinahanglan nga ang probinsya mag-release ini kay accountability yara sa Negros Occidental. Kinahanglan ang pagsanto sa master list para hindi magkulang ang pondo kag agudto malikawan ang discrepancy sa records. Natala na naman magpanagtag sang assistance kasubong sa mga GI sheets, food packs kag banana seedlings sa hinigaran sa masulod nga semana. Kami kadali gadya no kay ti ang actually gambal sila nga ang iban ya damo man niya nabaton nga national funds no through the Bureau of Treasury and nakahatag sila no so ini naman niya we want it to be given sa mga wala pa nakabaton no and it should be based on the number that was reported initially to the NHA. Sa number 6, mga payag sa Eco Park sa Banwa sa Manapla ginsunog. Isa ka sunog ang nagluntad kagabi sa Eco Park sa Barangay Purisima sa Manapla kung sa diin 3 ka mga payag ang nagkalasunog. Sunog kay Police Captain Janick Bermudez, ang hepe sa Manapla PNP, hungod nga ginsunog ang Eco Park bangod sa na-recover sa area ang posporo nga posible ginusar sa pagsunog. Wala pa may matumod sa ang PNP kung sino ang may kahimuan sini. Wala pa mahibaluan sa pulis ang motibo sa pagsunog. Ginpahayag man ni Bermudez nga ginapanag-iyahan sa Victoria's Milling Company ang park kag gin-develop ini sa isa ka non-government organization para mangin isa ka Eco Park. Sa number 5, sa Banwa sang Hinigaran, nagaangkasanay sa motorsiklo patay matapos mabungguan sang L300 nga gin-arado naman sang isa ka truck. Patay ang 2 ka persona nga sakay sa motorsiklo matapos mabungguan sang Lunes sang L300 nga gin-arado sang truck sa highway sa Barangay Gargato sa Banwa sang Hinigaran. Ginkilala ang mga napatay nga sanday RG Capero kag Carla Magbanwa. Sa investigasyon sa PNP, nadulaan sa preno ang truck nga kargado sa construction supplies, gani inay nagrekta sa iya ginasundan nga L300. Ang L300 amo naman ang nakabunggo sa iya ginasundan nga motorsiklo nga ginasakyan sa mga biktima. Dead on arrival sa ospital sa Capero kag Magbanwa. Magluwas sa motor, nabungguan man sang L300 ang isa ka Hilux nga nagaparking sa kilid sang dalan. Gindetain sa Hinigaran PNP ang driver sang truck kag ginahulat pa sa karon sa PNP ang desisyon sang pamilya sang mga napatay. Sa number 4, 5 ka tuig nga bata patay matapos nga mahulog sa kanal kag malumos. Patay na sang masapwan ang 5 ka tuig nga bata nga lalaki matapos ini mahulog pasado launa sang hapon kahapon sa manhole sa kilid sang dalan sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Suno kay punong Barangay Boy Pico sang Mansilingan, ginpahayag sang utod sang biktima nga sila ang naglabay lang sa kanal sa kilid sang dalan bangod mataas ang tubig. Wala kung matalupangdan sang biktima nga may buho gani nahulog ini kag ginanod na katubig. Nakita ang lawas sang bata suno kay Pico sa manhole. May 200 metros ang kalayuon halin sa kanal kung sa diin siya nahulog. 2 ka oras ang nagligad antes na sapwan ang bata. Patay na siya sang makitaan. Sa number 3, inflation pressure ang nagsaka karon nga pandemic bangod sang kinagamo sa Ukraine. 25 pesos ang ginsaka sa plete sa fast craft pa Iloilo, Bacolod, vice versa. Inituga man sa pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo sa pungsod. Sa katapusan pa sa tuig, ginapaabot ni Negros Occidental 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez ang inflation o kung ang pagsaka man sa presyo sa mga balaklon bangod sa epekto sa pagsaka sa presyo sa mga agricultural farm inputs kasubong sang abono kag produkto petrolyo. Pero tungod man sang ginamo sa Ukraine, ginsiling sang Vice Chairperson sa Congressional Committee on Agriculture and Food nga mas nagsaka karon ang pressure sang inflation.
Sa text message, gipahayag man ni Benitez nga hindi pa mapatod kung masarangan pa sang national government nga isuspend ang excise tax kag value-added tax santo sa panawagan sang transport sector kag Consumer Watch Group. Inibangod may nagapabilin pa nga utang ang national government. Gidugang sa katapos ang Congressional Committee on Economic Affairs ang time-bound suspension nga ginakinahanglan sa pagliwat sang Central Bank Monetary Policy ang ginalauman niya nga makapahagan-hagan sa epekto sang inflation. Kadungan sini nga ang mapabaskog ang panawagan para sa wage increase. Sa number 2, padaan ang pagsaka sa presyo sa nga baboy kag manok sa merkado sa Negros Occidental. Sa weekly report sa Provincial Veterinary Office sa ilang monitoring sa livestock kag poultry commodities as of March 14, may pagsaka sa presyo sini sa bilog nga probinsya. Ang San Carlos City, Talisay City kag Hinigaran ang may pinakamataas nga saka sa presyo sa baboy. Gika na ini sa 290 pesos sa kada kilo, karon 300 pesos na ang kada kilo. Kuniga average 4 pesos kag 46 sentimos ang ginsaka sa kada kilo sa baboy sa bilog nga probinsya. Samtang 3 pesos kag 49 sentimos naman ang average nga ginsaka sa kada kilo sang cara beef kag 1.98 naman ang sa karne sang baka. Bahi naman sa presyo sang manok sa gihapon, ang syudad sa Victorias ang may pinakamahal nga saka gikan sa 240 pesos ang kilo, karon 260 pesos na ang kilo. 174 naman ang average nga saka sang kilo sang manok sa bilog nga Negros Occidental. Sa report ni Dr. Renata Decena kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, iya ginsiling nga ang pagsaka sa presyo tugas ang pagsaka man sa presyo sang feeds amo man ang sunod-sunod nga saka sa presyo sang produkto petrolyo. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Diesel, mas mahal na sa gasolina. Gani mga driver sa pasahero nga salakyan, nagapauli kunod to inibisan pa maadlawan ang ilang panyaga, ini para makakinot lang. Yaring report. Antes pa man ang super big time oil price hike, amo sinang sitwasyon sa isa ka gas station sa East Center sang Bacolod sang kagabi. Pilahay ang mga salakyan sa tanan nga side sang gas station. Ang iban nga salakyan yara na sa dalan. Naglingagaw sila patugong kay pagkaaga. Amo na sini ang presyo sa produkto petrolyo. Line of 7 tanan. Yara sa 74 pesos ang litro sang diesel, kag 72 naman ang gasolina. Nalapawan na sang diesel ang bilis sang gasolina. Bagluwa sa pribado nga mga motorista nga diesel ang ginatugong, nagabatsag ang mga driver sang dipasay nga salakyan. Ang ini nga mga driver sang Mansilingan Central Market nga rota, nagaistoryahanay. Ang ilang organisasyon hindi magupod sa utat biyahe sa Marso 21 tubtob 22. Pero sila mismo nga mga driver magasuporta sa kausa nga sila man ang makabenepisyo. Kaya po mas tambay lang sa balaya. Hindi ka magbiyahe man. Mapundo lang sa balaya, hindi lang kayo makakuan. Hindi ka magbiyahe sa unang adlaw. Oo eh. Amo man ang iyang mga kaupdanan. Mahimo na lang sila kuno sa placards para ipanawagan ang pagkakasa excise tax sa diesel para mapahagan-hagan ang epekto sa mga driver. Tagduha sila ka oras nga nagapaugat sa paradahan sang sa maglibot kay hindi na pwede makauyang sang krudo sa kamahal sini. Gani sa bilog nga adlaw, 5 lang kabalik-balik ang ilang mahimo. Ang ginahimo namon sir, amo na ang pag-parking na lang di. Na at least makuno kami antes magpataklad sa Mansilingan. Pasado las 12 na, pero ari pa sila diri kag wala pa makapanyaga. Nagahulat pa sila sa ila turno nga makabiyahe pamansilingan kag didto na lang magpanyaga sa ilang mga balay para makakinot. Dito ka nagapanyaga. Bisan tinunuras ka pa to kapuli. Di ko nanuras ka nakalabot, amo na mapanyaga na. Pero mas makatipid ka dito manyaga, hindi na magbalon. Dapat kuno sa panahon subong, ginahimo ang tanan nga pamaagi para makakinot. Saka sa pleteng isa sa mga ipanawagan man sa pag-utat biyahe sa banason nga semana. Sa Good Vibes, Mrs. gin-surprise ang yabana nga seaman sa iya nga pagpauli. Madugay na niya nga ginahandom nga bike ang nagahulat sa iya nga pagpauli. Ang iya nga reaksyon sa report ni Romeo Subaldo. Antes pa man nakapauli ang seaman niya nga mister, gintransaksyon na sang iya misis nga yara sa US ang inyong nga alagad. Kung pwede mabakal ang ini nga bike nga madugay niya na nga ginamuno.
Ugaling, madasig lang na sold out kag wala na sa available sa Bacolod. Nagpangita sa paagi ang misis sugtob nakakita sang available nga unit sa Bohol. Ginorder niya ini gilayon. Timing man nga duha ka semana antes ang iya nga pag-abot, na-deliver na ang bike sa Bacolod. Wala makaibalo ang mister nga nabakal ng iya nga gusto. Pag-abot niya, naplastar ko na ang duha ka mga kamera. Ang iya misis na video call ko na para makita ang pa-surprise. Tagsa ko painting, ito na blamay ka painting nga tagsa ko. Painting nila? Oo, po. Sino nga doon? Tata? Ito. Boss, ito. Sino ito do? Talong lang. Bakal ka naman ba ko? Hindi pa siya magpatinga para sa iya ang bike. Tagsin mo. Tulo. Mo na. Oh, di mo. Siyempre ako na order mo. Order. Pusi. Tulo. Ako nito. Lagi pinamon. Di mo na. Drag-drag patistaw. Isado ko. Iyan nagilaygod niya ginbuksan ang box para makita ang unod kag nang hangkat mang bike. Ano ito, Ot? Ako na makagalain. Sakto kitong sapatos mo nakabuting yung kita. Apa? Bike kami ng Boss Brian, ah. Bata pa niya mo ito, yung ganyan. Kaya kawan-lipan, break ka pa. Banuan, may kaya ko, white bra. Wala pa siya makapanyaga kag makapanyapon pero nadula ang kagutom bangod sa pasurpresa sang iyang misis. Dulang niya botong ko yan. Wala pa rin sa makeup. Wala pa rin sa kapanyaga. Wala pa rin sa kapanyaga, dulang niya botong ko yan. Wala labot sa bike, may pa-dinner pa si misis sa mga paborito niya nga pagkaon. Wala maagahan, na-assemble ang bike. Sulo sa mister, ginamuno niya lang nga nagustuhan niya ang amo nga bike pero wala siya nagpensar nga baklon gid ini sang iyang misis. Bike is life para sa iya, pero life is much better kung supportive si misis sa hilig ni mister. So, una ba? Harap mo na sumunod sa kamay mo na. Sabi ko, bumama sa akon ba? Very good, very good. Barba kasi naman sining sana all. Grabe, Ming, no? I mean, ang effort, Ruming, ha? Grabe, gid ang reaction. Sana all nga misis supportive sa mga hilig ni mister. Oh, grabe yung smile, mister. So, para sa world peace na. Kagawin itong mga balita sa Negros, Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.